Sa number 3, ginsuguro na ang pagdulong sa mga automated counting machines sa mga warehouse sa mga banwakang syudad sa Negros Occidental. Ginsiling ni Attorney Lionel Marco Castellano, ang Regional Director sa Comelec Negros Island Region, nga sa Negros Occidental, magalawig sang duha kaadlaw ang pagpangdulong sa mga ACM. Isa naman kaadlaw para sa Negros Oriental, kag isa man kaadlaw sa probinsya sang Siquijor. Damlag pa, ginsiling na sang Philippine National Police nga may nagakaigo nga seguridad nga naka-assign para diri. Ang Quick Reaction Team ang naka-assign sa convoy sa mga ACM. Ang kadamuon sang ACM santo sa kadamuon sa mga presinto. May ACMs man nga extra nga magaserbe contingency in kaso nga may magbisyo. Today, Negros Oriental, 1 day lang ang deployment, matatapos na siguro within the day. Ang Negros Occidental, 2 days deployment, 28 and 29, to follow na ang Siquijor.